Ko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Mayong hapon sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kamusta ang aton nga mga ka-action subuman nga adlaw sang Biyernes, Mayo 21 tuig 2021. Kamusta ang mga ka-action naton nga naga-monitor man sa ilayatag sa mga transistor radio and also sa mga ka-action naton nga naga-monitor via Facebook Live. Mayong hapon dira sa inyo. Ang iban nagahingagaw pagkaon? Sige Hinay-hinay lang sa pagkaon ha, kay basi madunlan, basi ulan nakapreparar tubig. Okay, kamusta man rin mga ka-action naton nga sa siniyang tinion or actually kaina pa, no? Halin kaina sa nga kaagahon, tubtub iya sa subong nga tinion, nakatutok na sa Aksyon Radio. Kaya salamat gid sa inyo iya nga always nga pag-monitor. Day kita anay sa aton manlakat sang panahon ay ang Intertropical Convergence Zone amo sa karon ay nag-aapekto iya sa Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang Western Visayas, dala na dira ang syudad sa Bacolod kag Negros Occidental, maka-eksperyensya man sang magalumon niya kalangitan nga may lapta-lapta ina nga pagtupa sang ulan bangod sa ITCZ. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin. Ang mabatsyagan sa karon gikan na sidlagan na aminhan na sidlangan sa kabag-usan man nga isla sang Negros. Ang hari adlaw nabutla kay na mga alas 5:32 sa nga aga kag ini naman ang magatunod sa 5:59 karon iya sa Kasisidmot. Ang aton temperatura yara karon naga-range sa 24 to 31 degrees Celsius. Ang kapaang aton nga mabatsyagan pero nagaguom-guom ang kalangitan. Sa mga hingagaw dara panglaban, ti batunon mo na lang nga daan. Nga hindi dali-dali magmala ang imo nga nilabhan. Importante nakapanghalay na pag make sure lang nga hindi magbaho katad-katara or inabala nga may space gid no sa kada imo ya paghalay sang kada bayo agud nga ma-make sure nimo na biskan hindi siya mainitan as long as nga hindi siya bala samu-samu ay tendency ti dagin mabaho ang mga nilabhan. Okay man action JM? Okay kunong bal na JM. Sige, ano ba mga dapat natin istoryahan sa subong iyang hapon? Dire kita sa aton mga balita sa national. Kaysa karon may isa diri survey sang Social Weather Station na kod SWS nga nagasiling 51% sa mga Pinoy kumpiyansa sa evaluation sa COVID-19 vaccine. For sure naghalin ini or umpisa ining gipatigayon nga survey tungod man sa pila ka mga report nga nagapangduha-duha na may mga report nga lain ang gila mas gusto nga bakuna ti diri nagpagwa man sang survey or result sa survey ang Social Weather Station nga nagasiling nga 51% sa mga Pinoy kumpiyansa sa evaluation sa mga eksperto kon COVID-19 vaccine ang paghahambalan. Inigin patigayon halin Abril 28 tubtub Mayo 2 tuig 2021 nga kun sa diin sa 51% 18% ang mas kumpiyansa kag 34% naman ang somewhat confident. Samtang 31% dari ang
arang nagsulod nga nagapangduha-duha kag 17% ang wala sang kumpiyansa. Amo man sa karon nga ang aton iya nga government nagatinguha nagatinguha agud iya nga ang ining 17% ining 17% nga wala sang kumpiyansa mapaligwat ang ila nga pensar sa sining kaepektibo man sang COVID-19 vaccine nga available sa karon. Ang isa pa gid naton kabalita ining ginaprubahan sang or ginaprubahan sa ikaduha nga pagbasa ining hagna nga tuyo maghatag sang special protection sa mga kabataan batok sa sexual abuse sa internet. Ginaprubahan sang Senado ang Anti-Online Sexual Abuse and Exploitation of Children Law or Anti-OSEC Law na nga nag-amyenda ini sa Anti-Child Pornography Act kag Anti-Photo and Video Voyeurism Act agud nga mapamatbatan ang mga nagakatabo dira nga online sexual exploitation. Samtang ginaprubahan man additional ini siya nga kumbaga kondisyon mga pila ka mga nasaad man sa hagna ining tugutan ang PNP kag NBI nga amo ang magapasaka sang kaso may angot sa sining layi nga amo sa karon ginaprubahan sa second reading sa Senado. Nami man ini siya kay at least ara na ang seguridad para sa mga kabataan, no? Kaya mo ning pinaka subo-subo nga balita kay nangin disadvantage bala sa internet nga ginatawag amo nga may mga kabataan nga nagakabiktima sang sexual abuse. So, sometimes ginagamit ginagamit dira ang ila nga mga nawong or sometimes ang mga area bala sa area. Ang mga portion sang lawas sang bata. Di malin man na iya sang bata kung ano na iyang ginahimo sa mga adult. Tiyan mo na ang kaluluoy dira mga kabataan. Ulihin na lang nila ma-notice nga naglapta na ina online. Kaya gali ina tanan ginabaligya. So dapat halong-halong sige. 1:48 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Ano pag ang aton man nga pag-aistoryahan, standby sa aton nga mga ka-aksyon, atensyon man sa mga babayi, sa mga babayi, ang aton iya nga topic sa subong nga hapon, para gid ini sa mga kababainhan. Ano ang aton man nga pagahimuon if maka-experience dira sang duka katul kag may discharge. Ay nakaroon na i-share ko dugang sa inyo. Standby lang sa aton nga mga ka-aksyon. And also bantayan man ang sulat karon nga akon nga pagabasahon. Dala na dira ang mahatag nga advice ni Tita Wilma and also ang aton nga horoscope of the day aton kapalaran for today. Standby sa aton mga ka-aksyon. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga minawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sansan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin isa. Mayong hapon kay Ma'am Homa Lumena, kay Miss Athea Kim Eriman nga naga-monitor dira sa Banwa sang Morsha. Good afternoon. Sa kay Rodeline Alvarez Bayabado, mayong hapon man. Kay Ma'am Jean Hisulgon, good afternoon. Romulo, si Romulo Batanggali, mayong hapon
always man nga naga-monitor bag ulang kuno nakabuto dira sa barangay. Sige to, mayo nga pun dira sa imo to dira sa may barangay hall sa barangay Pahanukoy. Sakay Ma'am Yvonne Boyser, mayong hapon man dan sharing na siya kuno hua. Si Ashley Wayne Samiliano kag si Sir Alex Montes mayong hapon. Arman Regalado mayong hapon, monitor man dira sila sa may Montara Isabela via on air. Sige, salamat. Sir Amor Malayang mayong hapon, naga-monitor dira sa Hagimat La Carlota City. Si Sir John Vicente mayong hapon man, naga-monitor siya from Haminda, Capiz, pero nga pamilya dira sa may barangay Karabalan, Himamaylan. Ma'am Elizabeth Malakagamala mayong hapon man, kag salamat kid always sa imo iya nga pag-monitor. Sakay Rochelle Fulgencio Susana mayong hapon, greet niya kuno family niya sa Bago City, Barangay Malingen, family Susana. Always ganyan naga-monitor diri sa may Barangay Pandanon. Dira ako sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat gid sa inyo iya nga pag-monitor always. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, saan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. On, nga naga-experience sini, no? Hindi kita dapat magkahuya kahit tao lang kita, di ba? Mga amuning nga mga sitwasyon, hindi ta na iya malikawan, di ba? Kay tungod man sa ginapang kaon naton or sometimes sa mga ginapang usar naton kay uso daan subong mga lain-lain bala nga mga habon, no? Lain-lain nga mga habon, lain-lain nga mga pahumot, lain-lain man dira nga mga ano tawag ni mga bulong kuno na mga bulong kuno nga pampa beauty, di ba? Mahiligid kita sina. Sa ako unta kag sa indi kung may ara lang sang kwarta, halos sa aton do gusto gid nga magbakal kay man maganyat sa mga advertisements. So, diri kita pabalik kita iya sa aton nga topic. Mga dapat himuon kung maka-experience kita sang kaangay iya nga feeling like medyo makatuldera kag may ara iya sang discharge. Number 1, importante hugasan ang aton dira iya nga kinatawo vagina in English na hugasan sang habon or mild soap na mild soap hindi ang kung ano man dira ka isog nga habon kag tubig na amo na ang pinaka number 1 gid nga dapat himuon. May ara kon kay sabi sa aton nga kun mag-experience ang kaangay sini nga mga sitwasyon bawo kung ano pag ito nga mga isog nga mga habon amo man ang gina-apply. So usual ginaiya ginahambal sa mga medical expert nga kun may ara ka sa mga kaangay sina nga mga kondisyon, mild soap, okay? Mild soap kag tubig. Ang ikaduha, hindi mag-usar sang panty liners. Hindi pagpasobrahan. Ako gani numero 1 man kun kaisa. Usual makuling nagagamit sang panty liner pero hindi siya gali good, no? May malain man siya gali nga effect sa aton kun na permi-permihon tagid siya gamit. So, sa liwata hindi man siling siguro nga hindi magamit sang panty liner kay kun kaisa, hindi malikawan nga kun manog-abot bingaton nga period, di ba? Nagapanigana kita, naga-use kita panty liner pero not all the time. Amo na siya ang dapat naton tandaan. Ang isa pagit mag-usar sang cotton panties or made of cotton yang mga panty. Kag kung mahimo dapat pagid mag-ilis sang 3 ka beses, na mag-ilis sang 3 ka beses sang imo yang ginasuksok nga panty. Importante man ina kay para iya ma-feel naton nga ang comfortness and also ang feeling naton nga do amo na nang gapangatol kadira at least mahagan-hagan. Ang ikatatlo, magsuksok sa mga loose pants. Usual by sa aton, maglakat kita, may katuan kita, nagadilargo kita maong, siyempre hugot na siya, no? So kung mahimo pa lang, kung may ara ka dira sang mga mga loose pants like at nang uso subong square pants, why not nga muna danay ang isuksok nimo, di ba? Likaw danay sa pagsuksok sa mga maong or sa mga dilargo ni bala nga dutamaan gid ka sikip or also paged pantyhose, stockings kay man isa man ini sa mga rason kun kay isang do ang ingat bala, no? Ang init nga sensation naton nga ma-feel do medyo mabudlay ina para sa aton. Ang ika-4, pwede ang mga antifungal vaginal suppository nga ginabutang sa aton iyang vagina or sa aton dira nga kinatawo antes matulog sa sulod iya sang
7 ka adlaw. Pero mas maayo pagid, no? Mas maayo pagid nga ginapanugyan iya sa mga medical expert nga kung may kaangay sina nga mga sitwasyon or kondisyon, pa-check na lang sa doktor. Agud iya nga mahatagan ka dira sang reseta nga nagkakaangay sa imong kondisyon. Pero isa lang ka dapat manaton tandaan, kundo hindi gid mag-ayo nga do ara sa gihapon, no? Do kalawig na sige sa gihapon ang inang discharge, or nagabusong ikaw, or isa pa gid may diabetes, mas maayo nga magkonsulta sa doktor, na amo na ang pinaka the best gid naton nga himuon, agud nga hindi man na sili nga mausik ka sang kwarta, kundi ma-make sure mo lang nga mahibaluan mo kung ano gid ang pinaka kondisyon sang imo iya nga lawas. Okay? Sige, hope nga makabulig ina sa mga ka-aksyon naton, ilabi na gid sa mga babayi dira nga naga-monitor man sa subong iya nga hapon. Alas 2:06 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa aton nga mga ka-aksyon kay this time. Diri kita sa pagbasa man sang sulat nga ginpadala sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig, ang buhay ay ganyan. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:08 na kita. At this time, diri kita sa pagbasa man sang sulat nga ginpadala sang isa naton ka letter sender. Initagon lang naton sa kay Jason. Kagang sulat ni Jason nagasiling, Dear Tita Wilma, makahuluya man nga ihambal, apang mayara ako sang ipaambit man nga isa kahitabo nga nagdulot sang dako nga problema sa akon kabuhi. Itago lang ako sa ngalan nga Jason, 34 anyos, kag biyudo. Wala pa kami isa ka tuig nga kasal sang misis ko sang magbag-o ang dalagan sa ngakon kabuhi. Natabo ini, duha ka tuig na ang nagligad. Matahom kag sexy ang iloy sang akon asawa. Sa edad nga 52, pero maayo sa gihapon ang lawas, pag makasiling ka nga daw 30 anyos pa lamang. Isa man siya ka byuda, kag bangod solo nga bata ang misis ko, nangabay ini nga sa amo na maestar ang iya iloy. Isa ka beses na tita, nagbakasyon kami,
kag nagpaupod nga magpang grocery ang akon asawa sa amon kabulig. Kami sa nga Iloy ni Mrs. ang nabilin sa rest house nga amon ginokupar. Wala siguro sang may matabo sa amon kung wala man siya nagpakita sang motibo sa akon. Ang natabo tita, nagsuksok siya sa nga sexy nga bayo, nagpalapit sa akon, ginhakos kag ginhalukan niya ako. Wala ako nakapugong, rason nga nadalaman ako sa iya ginahimo sa akon. Yara na kami sa living room sang mag-abot ang akon asawa, kag naabta niya nga nagahalukanay pa kami. Abi mo bala tita, nalipungan ang akon asawa sa iya nasaksihan. Pila ka adlaw nga wala nagwa sa kwarto ang misis ko, kag nakibot na lamang kami bangod sa pagbukas namon sang kwarto, wala na siya sang kabuhi. Matapos nga nag-suicide. Bangod sa natabo tita, nagpalayo ako sa pihak sang pangabay sang Iloy sang ako nga asawa nga hindi ko siya pagbayaan. Ang akon desisyon tita, tungod hindi ko na gusto nga madugangan ang kabugat sang sala nga akon nahimo. Apang nabalitaan ko na lamang nga nagpakamatay man ang akon ugangan paagi sa pagtiro sang iya kaugalingon. Tubtob subong, ginakonsensya ako. Kagang akon sa karon pamangko tita, ano bala ang pwede ko nga himuon, agud nga mapahagan-hagan ining pagbasol ko sa akon kaugalingon sa natabo sa akon asawa kag sa akon ugangan. Salamat gid sa pagbasa sa akon sulat, ang tagpadala Jason. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:13 na kita. Kag amoyan to mga ka-aksyon ang aton iyang ginabasa man nga sulat nga ginpadala diri sa aton ni Jason, ang aton nga letter sender sa siniya nga hapon. Standby sa aton nga mga ka-aksyon kay sa akon nga pagpanumbalik, akon man pagabasahon ang mahatag iya nga advice ni Tita Wilma sa aton letter sender. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bako
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman,
face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig,
detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan Pabalik diri sa atong programa, This is My Life. This time, diri kita sa pagbasa man sang mahatag nga advice ni Tita We para sa aton man nga letter sender. Sa subong iya nga hapon nga nagpatawag lamang sa kay Jason. Mayong hapon sa imo, Jason. Salamat sa imo sulat nga ginpadala sa This is My Life. Abi mo, Jason, ang natabo sa imo kabuhi kag sa imo asawa, subong man sa iya iloy, ang kabangdanan tanan bangod sang sala nga nahimo. Mabudlay ining problema nimo tungod nga konsensya ang aton ginahambanan. Siguro, hasta subong, ginabasol mo pa ang imo kaugalingon sa natabo, kag wala ka naman sa iban pa nga balasulon. Nangin mahuyang ka sa amo nga panahon, kag nadalas ang temptasyon. Tanan kita may mga temptasyon sa kabuhi, kag depende na kung ano kita kabakod nga mapaiway sa mga ini. Natabuan lamang nga nangin mahuyang ka, kag natabo ang hindi dapat matabo. Sa karon, ang imo nagidlang mahimo, amo ang pagpangamuyo, dala ang pagpangayo man sang kapatawaran sa imo asawa, bisan patay na siya. Kung tampad kag sinsiro ang imo pagpangayo sang patawad, magsalig ka lang nga patawaron ka sang imo asawa, ngayad to na sa pihak nga kinabuhi. Sa karon, ihanda lang ang imo kaugalingon sa mga konsekwensya sang imo nahimo. Padayon na lang ang hugot nga pagpangamuyo kag pagtuo nga mapatawad ka sa imo asawa. Ang importante, sincero kag matuod ka lang nga nagahinulsol sa imo nahimo nga sala. Yes, amo yan to ang mahatagman nga advice ni Tita We para sa aton nga letter sender sa kay Jason. Kagkabay nga makahatag man ina sang dugang pagid no sa aton man nga mga tagpalamati isubong nga nagatutok. Kabay nga mangin serbi ina nga gabay sa aton tanan. Ang inagihan ni Nong Jason, pati na dala sa temptasyon, even mga hindi man bi magpareho gid sa sitwasyon ni Nong Jason, pero may ara gid kun ka isa nga maka or madala kita bala or mabutang kita sa alang-alang, madala kita sa temptasyon nga ginatawag. Kinahanglan tagi siguro no, presence of mind. Kaga syempre i-pray no, i-pray tagid nga hindi kagid nga madala ya.
agud nga hindi man matabo ang kaangay sa natabo sa kainong Jason. So at least iya subong iya ginahinulsulan sa iya man nga konsensya ang innatabo sini sa iya nga asawa kag sa iya man nga ugangan. Sige sa liwat, salamat gidong Jason sa imo man gin padala diri nga sulat. Alas 2:30 na kita Action Radyo Philippine Standard Time. Kag standby sa aton nga mga ka-action kay this time diri kita sa pagbasa sa una nga mga horoscope naton or first part sang aton nga horoscope sa subong nga hapon adlaw sang Biyernes, Mayo 21 tuig 2021. By the way, happy birthday sa mga ka-action naton nga nag-celebrate sang ila nga mga kaadlawan subong damo kamay nabasahan kagina mga greetings. Hindi taman ko mo pang isa-isa but anyway, na tanan nga nag-celebrate sa ila nga kaadlawan subong nga Mayo 21. Happy birthday dira sa inyo. Sige, sa iluan naton ang mga Gemini. Sa mga Gemini, Mayo 21, tutub Hunyo 21, anuman ang makitaan nga makapamag-an sa imo yabalatsagon, makabulig ina sa imo pag-ayo. Apang, ang isa pagid, hindi madulaan sang paglaom. Sa mga Gemini, lucky numbers 43, 36, 58, 21, and 11. Sapphire blue is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22 to Hulyo 22, yara sa imo ya pagkatawo or kinaanda na si imo ang ikasarang. Agud iya nga maangkon nimo or malabot nimo ang imo nga mga handom. May happy life experience ikaw. Sa mga Cancer, lucky numbers 23, 36, 49, 31, and 51. Pine green is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Mahimo ang tanan kon mag-concentrate. Panahon para yang nga panahon man para sa siniya nga tinuon para man nga madiscover ang imo galing nga ikasarang sa pila man iya ka mga field. Pasisagad ka da in art. Wala ka lang kahibalo, subong mo lang na-discover. Sa mga Leo, lucky number 33, 46, 59, 21, and 22. Cinnamon brown is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23, makuha nimo ang solusyon sa problema. Maganyat man nimo ang cooperative component. Sa mga Virgo, lucky numbers 43, 26, 59, 13, and 51. Royal purple is your lucky color. Para naman sa mga Libra, Setyembre 24 tubtob Oktubre 23, mahangpan sa karon ang rason sa madamo nga mga bagay. Maeksperiensyahan man nimo ang kaayuhan sa pangabuhi. Sa mga Libra, lucky numbers 53, 26, 49, 33, and 11. Ruby red is your lucky color. Para naman sa mga Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22, madiscover ang matuod nga kahulugan sa imo journey. Tanan nga solusyon yara sa imo.
Apang ara na si imuman sa pagdiskobre. Kinanglan mo siguro magkalma. Agod nga makapamensar ikaw sang desisyon nga pwede himuon. Sa mga Scorpio dira, lucky numbers 43, 26, 12, 21. Lavender is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:35 na kita, kag amoyato ang first part sang aton iya nga horoscope. Sila ni Trinidad ho naga-monitor, hambal yan now nakita tagidman ka sa live. Galing kay si Inday Ann ang imo nga nakita subong. Hambal titawe ko na mo. But anyway, mayong hapon dira. Kay Lito si Condes, good afternoon man, naga-monitor siya from Riyadh, KSA. Kag si Sir Pabilona, or Sir Nestor Pabiluna, mayong hapon man. Naga-monitor ko no sa may Gimit. Sige, salamat gid sa inyo yung pag-monitor sa subong hapon. And syempre, sa naga-monitor man dila sa may RTN office sa may bread ko, sila dila ni Taminda, kay Tanida, kay ng Tintin, kay ng Larry, ng Joy, kag kay ng Norlin, and also kay Kapida. Mayong hapon lang dira, kag may man nga pag-monitor sa inyo. Standby sa aton nga mga ka-action, kay sa akon nga pagpanumbalik. Para sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Kita para man sa itong coffee. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan.
Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya.
kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng Time, alas 2:46. Kagpabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupod ini si Inday Ann. And this time, diri kita sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope sa sumong iya nga adlaw sang Biyernes, Mayo 21. Sa ilohan naton ang mga Sagittarius. Nobyembre 23 tuptub Desyembre 21. Yara ka sa proseso sa paghibalo sang kaugalingon nimo iya nga ginabatsyag kag sa imo man nga ginabatsyag sa iba niya tawo. Ang kuno naman sa karon ang ihibalo sa pagdesisyon. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 23, 36, 49, 55, and 11. Coffee brown is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22 to Enero 19. Yara sa inagihan ang kamatuoran. Gani hindi magpamati sa mga kabutigan. Sa mga Capricorn, lucky numbers 53, 46, 29, 31, and 33. Dollar green is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20 to Febrero 18. Pilia ang kalinong. Hindi magpatol sa mga tao dira bala nga mahilig gid mag panghilabot. Bangod ang mga tao nga kaangay sina nga mga problema. Ang mga tao nga may kaangay sina bala nga mga ang tawag na pamatasan. Nga sige lang da panghilabot sang imo man nya ginaobra. Kahisa lang nang nagapangibabaw sa ila. Sige, sa mga Aquarius, lucky numbers 23, 36, 49, 53, and 13. Turmeric yellow is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Febrero 19 to Marso 20. Makitaan ang work in service. Ang tao nga tampad, amo ina ang magadala sa imuman sa kaayuhan. Sa mga Pisces dira, lucky numbers
33, 46, 29, 15, and 51. Magenta red is your lucky color. Para naman sa mga Aries, Marso 21 tubtob Abril 19, hindi magkahadlok sa negosyo yang nga pagasudlan. Ang dapat nimo nga himuon tun-an inasang maayo. Kay ti ginasiling gani kung sa kada kuno naton tikang hindi gina iya malikawan nga makasandad kita. Ti same lang na sa pagnegosyo. Kung nagaumpisa ka pa lang, hindi man na malikawan nga makulbaan ikaw, may mag-put down sa imo or ano pagdira nga mga negative. Pero ara sa imo ya ang desisyon. Ara sa imo ang final say kung pamatian mo sila o kung sundon mo ang imo ya nga desisyon. Ang nami lang dira, ikaw mismo magtuon, na tunan mo sang maayo ang mga strategy, ipakita sa ilang nga masarangan nimo. Di ba, Action JM? Ipakita nga masarangan. Di ba, Action Nalmar? Sa mga Aries, lucky number 43, 56, 39, 12, and 21. Ultraviolet is your lucky color. Para naman sa mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Importante nga ma-recognize ang emotions. Ini ang magkabulig sa imo para iya nga mahakuha nimo ang handom nimo sa pangabuhi. Ami magituod kun kahibalo ikaw sang ipakita nimo iya nga emosyon. Hindi kay jutay lang dira nga surusunlog simo dayon mo react or jutay lang dira nga hambal-hambal sa imo even though advice abi nagareact ka dira dayon gina-consider mo na siya nga do kalain, ti budlay na siya, no? Natural mo na to sa tao, pero mas maayo nga yan hadanay, ipensaradanay antes ka man maghimo sang reaksyon. Sa mga Taurus, lucky numbers at 23, 36, 49, 59, and 11. Baby pink is your lucky color. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 2:53 na kita. Ag-amuyad to ang aton nga horoscope sa subong man nga hapon. By the way, mayong hapon sa kay Hernani Doya. Biyahay Indayan. Salamat gid ha sa pag-appreciate sa ngakon nga tingog. Permi siya kuno nagapamati ho. Salamat gid Ma'am Hernani Doya. Mabayi ni siya o lalaki na nabay check ko karon imo nga nga account para ma-make sure ta kung babae siya or lalaki. Pero anyway, salamat gid sa pag-monitor. Si Sir Eddie Lawus galiw dira sa may Cane Town, Victoria. Upod man niya ang iya nga Iloy, si Nanay Isabel. Salamat gid sa inyo iya nga pag-monitor. And also, gali kay Ma'am Virgie Olpinda, nalaktawan ko pa. Pasensya gid Ma'am Virgie, ha? Avid listener, ini. Tamyaw niya kuno si kumare niya ho, Endring Buro. Kay malingaw gid siya sa pagpamati. Galing ka kalingaw sila sa akon magpamati sila sa This Is My Life dira sa may Est Home 3 Barangay Estefania, Bacolod City. Sige, salamat gid sa imo iya nga pag-monitor. Kumari Endring Buro ni Nanay Virgie Olpinda. Okay, standby sa aton nga mga ka-action. This time dir kita anay sa aton man nga Orasyo Imperata.
Oratio Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Okay, by the way, mayong hapon man gili sa kay Ma'am Ann Villaveray ho. Hambalya, happy Friday everyone and good afternoon. Okay, salamat gid. Lalaki gali Salamat gid Sir Hernani Duya, lalaki gali. Pasensya gid ha, kaya medyo duha na nga, apat na gali nga ako niya mata, pero hindi ko pag-Japon maklaruhan. But anyway, salamat gid sa imo nga pag-monitor Sir Hernani Duya. Okay? Sige, dere kita anay sa aton man nga Bible verse of the day. Gikan sa Philippians, chapter 1, verse 21. For to me, to live is Christ, and to die is gain. This time, diri kita sa aton man nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy,
we trust in you. I can't say goodbye to you. No matter how I try, you're such a part of me. Without you, I would die. Salamat gid sa aton niya mga ka-aksyon sa pagupod man sa akon subong iyang Biyernes nga edisyon sang This Is My Life. Kag sa ngalan man sang regular nga anchor woman Tita Wilma Sugaton, ini naman ang inyo alagad, ini si Indayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting